Bombo Business News. Hindi dapat pagdagdagan sang penalidad ang mga empleyado nga hindi makasulod sa trabaho bangod sa baha o kun malain nga tyempo. Ini ang nakabutang sa Labor Advisory No. 14 Series of 2026 nga ginpagawa sa Department of Labor and Employment o kun DOLE. Ginpirmahan ni Labor Secretary Francis Tolentino ang among advisory. Ini ang updated guidelines kaangot sa pagsuspend sa trabaho sa pribado nga sektor kun may mabaskog nga ulan o kun may pagbaha kag kun may iban pa nga mga emerhensya. Suno sa ahensya, wala dapat sang administrative sanction sa mga trabahador sa pribado nga sektor nga hindi makasulod sa trabaho bangod sa delikado nga kondisyon sang panahon. Sa idalom sang among advisory, ginengganyo sang DOLE ang mga pribado nga kompanya nga magsuspend sang trabaho kung kinahanglan bilang kabahin sang ilang nga management prerogative. Kag sa koordinasyon sa mga safety officer, agod masiguro ang kaayuhan kag kaluwasan sa mga empleyado. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate, yan basa natin sa closing transaction sang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas subong nga hapon. O kun kahapon sang hapon. 61 pesos and 67 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 89 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 48 pesos and 68 centavos ang baylo sang Singapore dollar. 16 pesos and 48 centavos ang Saudi Real kag 72 pesos and 24 centavos ang baylo sang isa ka euro.